Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes pitsa 12 na bulan sang Hulyo tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyo nga tundaydayon karon nga adlaw. Mao si Toto Robin Padilla, senador na. Una inarangka divorce bill. Siling niya, ining diborsyo, nagahatag ini proteksyon, kag hindi pangguba sa pamilya. Gali man. Pag-regulate sa pagbakal sang mga sirina ni kagwangwang, ginaduso sang Highway Patrol Group. Baw si DSWD, ang tiglikom nga si Tolpo, kakason, malapit 1 milyon benepisaryo sang porpes nga aman, talakayon tayo na sa hindi gid lang madugay. Ining mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sa And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility. time la size 38. Ti siling ni Senador Robin Padilla, nya pabor ako sa lasting nga pagpuyo sang mag-asawa. Pero, kung daw hindi nagid madisponihan, ambot silingon kung daw wala nagid naga-intindihanay, daw wala na sang pagigugma sa sulod sang balay o kung sinong may diferensya babae sa lalaki kinahanglan ang divorce. Nya hindi niya kay halit kundi proteksyon ini sa tagsa. Kung wala na gid man sang lubad, wala na sang kung ano pa nga solusyon sa sulod sang panimalay, ano pang pulo sa pagbuyo, kung wala gaintindihan ay wala pagigugma, tanan-tanan ang lalaki may diferensya, ang babae may diferensya, nya bulago naton patas. Nya wala iniya nagasiling pangguba pamilya, kundi ini siya nagahatag proteksyon kung wala na ginman sang pulos ang pag-asawahay. Ano pa na pulos sa pag-asawahay kung mapintas ang lalaki? Ang babae daw wala naman pulos sa sulod sa puluyan. Pagkatapos wala na gugma, madula na. Ano pang hagad nyo puyo na? Kundi maayon na lang magbinulagay. Amo nang siling ni Robin Padilla. Wala niya ginaguba, kundi nagahatag proteksyon sa magtimbang nga bahin. Amo ni, ang arangkada na new fight nga senadora, divorce bill dayon ang iya sini inarangka. Kung sa bagay, ang divorce bill nga ni, kita lang niya may wala divorce mo. Bilog nga kalibutan, magluwas sabi sa Batikan. Ti kita lang niya, ang wala diborsyo, kay manti, porte kita ya mo. Daw Kristiyano kita ya, halin sa dapadapa, pakadto sa ulo, nga hindi kita luyag sang diborsyo. Pero sa iban nga pungsod halos tanan, may mga rason man mo. Ti kung wala na tuod, pulos ang pagpuyo. Ti bisan paging kasal kamo masiling sa kalipay kag lisod upod kamo. Ti pero kung sobra na, daw hindi naman gurumayo. Kung daw gasubra ng lalaki,
Kung ang laki abusador, palahubog, babahidor, mapintas, ti si Jigid, daw hindi naman maayo siguro. Nga pagbugtaw pagkaaga, bago lang siya abot, pagreklamo sa asawa, huyapa niya dayon, ti sigiyon tagina sa sulod sa balay, daw hindi man amo, no? Ang babae man, kung may mga diferensya man, tamo nagpasar na lay sa mga under desaya, kay may mga babae man nga kontrolado lang ilabana mo. Daw bahaw man doon labla, under desaya. Amo ina ko nga ang divorce para sa akon sa mga lala na gid nga sitwasyon, i-apply na to nini. Tuod man, mapuyo pa kamo nga wala kamo ga-intindihanay. Kada kitanay nyo, kamrasanay kamo, daw ido kagureng, tingas gihon pa, correct man. Pero sa nasiling ta, wala kita nagaduso sini nga ang divorce bill maayo. Kundi sa pipila ka mga importante gid ka daw, ipit na gid kayo bla, nga kaimtanga nga daw, hindi na gid mapuslan, hindi na gid maulian, hala, bulag patas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa iton sini mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay ho mangayo ko bala siling ko ano nga akon ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani di bala. Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko do morning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts, mahambal kita. It has a strong nutritional profile, no? Excellent source gina siya ya
na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga karne, no? Nami na siya fiber kag damo pagid siya sang mga importante nga mga bitamina kag mga minerales. Ang peanuts pwede naton ma-consume sa nagkalain-lain iya nga forma. Pero actually iya scientific name is Arachis hypogae, di ba? Arachis hypogae ang muna scientific name sang peanuts. Ang peanuts pwede naton ma-consume in so many forms, di ba? Hambal na naton may ara roasted, masilin sila iban niya boiled, ginatanok, iban ano pag Tita Wilma ng mga salted peanuts na may ara pa gani nga coated, no? Coated iya sa kalamay, may ara nga coated sa chocolate, ang iba naman in the form of peanut butter. Wow, namit gidiya, no? Lain-lain nga klase, may lain-lain man nga nutritional profiles kag pila ka mga health benefits sa aton. May ara pa sila nila tawi spicy na may spicy pagid. Magluwas sa salted peanut, may ara pagid spicy. Tikon maghambal ta benepisyo sini na sa aton lawas syempre kaunon tang mani, di ba la? Kaon kita mani, anong benepisyo nga makuha naton sa mga mani? Makabulig siya sa bodybuilding. Bodybuilding, muscle building, bodybuilding naton, nagapataas pagid sang aton energy, no, una-una gid makabulig sa aton muscle building. Nagapataas ang aton sini energy, ikaduha. I'm sorry. Ikatatlo, nagapaabtik pagid sang memorya. Nagapaabtik sang memorya ang pagkaon sang mani. Amo nang ginagamit sa mga estudyante kung kaisa, no, kisa galing gakawili iya sa pagkaon sang mani. Nagabulig man palikaw sa pag-angkon sang masakit sa korason. Kag eksperyensya sang stroke malikawan ina kung ikaw palakaon mani kay dako ang iya mabulig sa imo. Kag makabulig man sa paglusa. Time la 6:48 na mangod sining report nga padayon ang paggamit sa mga siren, wangwang, sang pila ka mga masiling naton mga very important person, mga VIP. Pero siling sang Philippine National Police Highway Patrol dapat ang otorisado lang. Kag gapangabay siya sa mga negosyante nga dapat ang pagbaligya sa mga siren kag wangwang hindi pwede ibaligya kay bisan sinulang. Ang rekomendasyon nga i-regulate gani mo ang pagbaligya sini mga wangwang ani kag limitahan ang pagbaligya sa mga ahensya lamang sang gobyerno nga pwede kagamit sini. Inapanumdum nila nga ang highway patrol amula ni ang police unit nga nagahatag traffic assistance kag escort sa mga politiko magluwas sa police security kag protection group kag presidential security group. Ang iban wala rason nga maghagad pauwang pawangwang tanan-tanan sang ila sirin kay may pila ka mga police unit nga buhat man niya sang ila nga mga motorcycle unit. Pero hindi ini ginapahanugutan. Amo gani nga gaapila sila sa local government unit nga untatan ang paggamit sang wangwang sa ila mga kumboy kay hindi ini sila otorisado. Kung sa bagay, ining wangwang ani, amo ning una nga gindeklarar ni anay Presidente Aquino. Sino Inoy Aquino bla? Walang wangwang. Subong gingamit iniliwat. Kaya daw gaabuso Ang iban, bisan wala emergency, sige gidala pa blinker-blinker pa uwang-uwang sa ilawang-wang nga hindi pwede. Sa mga ambulansya, pwede ini. Pero sa iban nga ordinaryo lang, iban nga mga politiko pag-abot may mga kumboy, hala pa wang-wang, nga daw kapakilala, nga nag-abot ang pila ka mga importante nga mga personalidad. Tinda na pwede. Siling sang Philippine National Police Highway Patrol Group,
hindi pwede. So, ang tanan-tanan nga nagabaligya sini pahanumdom ibaligya lang sa mga natungdan kag otorisado nga maggamit sang siren o kon wang-wang hindi magpinagusto kay wala ina pahanagutan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 51. Mabalik ako pagkatapos ini. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Happy! So, ang atong balita special action boy, di mabagay nga posible, wala mo pa na ibaluan or wala ta pa na ibaluan angot kay PBBM or President Bongbong Marcos. So, una action boy, Ario, kabalo man tatanan nga hang hayo ni PBBM. Ferdinand Bongbong. Ferdinand Marcos Jr. is Bongbong. Pero Teka, hindi gali. sila? Ano? May mga closest, ang tawag lang sa action boy, ang mga close friends, sigid, and families, may gatawag, may nickname pag siya gali nga, Bonggets. Bonggets! Bongga, no? Bonggets. So pag tawag na sa action boy, mga close lang gid sa iya. Amo na action dos malakas ang dugay na si Bonggets. Si Bonggets. Bibi. Tika close mo kay balo. Close ka mo. Amo. Pero ikaw na kabalo, close ka mo. Siya wala. Ako lang yung kabalo close kami. Siya kabalo. Close kami. Pero kabalo ko Bonggets. Uy, mas magabot mas visit ni si President Marcos sa Bacol President Bonggets sa mahambal. So mga close sila Bonggets na. urot. Basi mamba siya si mo, oy, hindi mo ko pwede tawagon sina. Ay, nita close. Kabalo, close tayo. Ako lang nakabalo dahil. Bonggets urot. No? Tiya ako na Bonggets urot. Bonggets urot. Ano man na saya? Ano na ganing hampang? Sa taxi eh. Taxi. Kami isa pag ina. Ang hampang pag ina. Ikaw naman da ka. Tapos naman. ako. Nagambala ko yung taxi. Ako pag-idyang sa imo yung gina. Kita mo ka na balang mo sugal. Ay, sorry. So, next action boy. Kung showbiz ang paghambalan action boy, kaagi man siya bida sa isa ka movie. Pero kuan siguro nang bata pa siya. bata pa siya. Ato guro ang kuan nang si ano ba nga pelikula? Iginuhit ng tadhana. Iginuhit ng tadhana. Actually nga pelikula ang Iginuhit ng tadhana. Ginimo na sa pagdalagan ni kuan ni ang ama niya ni Ferdinand Marcos. Biographical, anong gani? Biographical movie. Movie na siya. Philippine Standard Time, lasay 55 na. Pakitang gilas man na.
ang tiglikom sang DSWD. Sige, porte man si Erwin Tolpo, sekretary sang DSWD. Siling niya si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos naghatag direktiba sa akon nga tinluan ko ang listahan sa mga benepisyaryo sa report nga ang pila ka mga benepisyaryo sang purpose nga ni ginagamit nila ang bulig sang gobyerno sa panahor. Agaliman, ti lapit 1 ka milyon kuno ang makakas sa listahan. Ti magapadala pa siya nga si Marcos kuno magapadala sang mando kag maga-isyo sang amnestiya. Panawagan sa tanan nga hindi na kwalipikado nga benepisyaryo, surrender kamo sang inyo account sa DSWD sa sulod sang 30 tubtob 60 kadlaw ukon mga tubang kamo kaso. Siling ni Tulpo daw ginaistapan nyo, ginatunton yung gobyerno. Buligan kamo, pagbaton nyo, ditso kamo iya sa panahuran. Ang iban diretso sa ilimnan, kag iban pangabisyo, tibangod sini tinluan ang listahan sang mga benepisyaryo. Siling ni Tulpo, siguro mga 3-4 ka semana ang cleansing sini sang mga 4.4 milyones ka mga benepisyaryo. Hala nyo, basi majakpatan ngalan mo, kag nakudakan ka, kag nag-report dito sa DSWD nga pagbaton mo diretso ka sa pangkinggihan, diretso ka sa pusuyan, kag iban pa nga panahuran, pagbaton mo diretso ka sa bulangan, kag iban nga ilimnan. Disgrasya gid, mapanas ang ngalan mo sa benepisyaryo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 57. Mabalik kami pagkatapos ini. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Alright! Energy Action Boy! Happy! So, ang atong balita special Action Boy, di mabagay nga posible wala mo pa nahibaluan or wala ta pa nahibaluan angot kay PBBM or President Bongbong Marcos. So, una Action Boy, Ario, kabalo man tatanan nga hang hayo ni PBBM. Ferdinand Bongbong. Ferdinand Marcos Jr. is Bongbong. Pero Teka, hindi gali. sila? Ano?
may mga closest, ang gatawag lang sa action boy, ang mga close friends, sigid, and families, may gatawag, may nickname pag siya gali nga, Bonggets. Bonggets! Bongga, no? Bonggets, oo. So, Malaka- pag gatawag na sa action boy, mga close lang gid sa iya. Amo na action doors, malukas ang dugay na, si Bonggets. Oo, si Bonggets. Bibi. Tingay, close yung mga Oh, close ka mo. Oo, amo. Pero ikaw na kabalo, close ka mo. Siya wala. Ako lang yung kabalo, close kami. Siya kabalo. Oo, siya kabalo, Close ka mo. kami. Oo. Pero kabalo ko nga Bonggets. Uy, mas magabot ni mas visit ni si President Marcos sa Bacol ka ba? President Bonggets sa yung mahambal. Ay, kalan. So, mga close sila Bonggets ka. urot. Basi mamba siya si mo, oy, hindi mo ko pwede tawagon sina. Ay, nita close. Ay, kabalo. Ay, close tayo. Ako lang nakabalo. Bonggets grabe, urot. no? Tiya ako na Bonggets urot. Bonggets urot. Ano man na saya? Ano na ganing hampang? Sa taxi eh. Oh, taxi. Kami sa pagina. Ang hampang pagina. Ikaw naman da ka. Ako Tapos naman. ako. Nagambala ko Ay, yung, taxi. Ako pagidiyang sa imo yung gina. Kita mo ko na ba lang masugal? Ay, sorry. So, next Action Boy. Kung showbiz ang paghambalan Action Boy, Atong Aksyon Balita Morning Edition upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Live.